Ako gali si Ronel Francisco ng isa ako ka dance master kaga associate choreographer sa Tribo Pagidait sa distrito sa Lapas. Nag-start ko join sa Dinagyang since 2002. Isa ako ka on-call waiter sa isa ka dakong catering services dire sa Iloilo. So, bilang isa ka amay sa panimalay, pag umpisa sang pandemic, dako gidang na nadula kay siyempre sa gobra ko sa on-call waiter, wala na sang tawag, wala na sang gobra nga magano sa akon. That's why nga nagkuntat gid ang tanan, wala gid problema na ako kung di ko makuha sang pagkaon para sa pamilya ko. Dapat kung nag-intra ka sa Dinagyang, hindi lang nga siling nga paminsar ka nga para sa kompetisyon, aga para sa kadalagan, hindi ihalad mo gid ang imo nga pag-perform para kay Senior Santo Niño.